Sa number 4, mga representatives sa mga hospital sa Metro Manila nagpadulong sa Bacolod para mang-hire sang hospital workers. Ini sa tunga sang ginakulang karon nga healthcare workers sa pungsod. May report si Romeo Subaldo. Sa tuig 2030, ginaproject nga kulangon sang 30,000 ka mga nurses ang Pilipinas. Globally, 250,000 ang ginaproject na shortage sa nurses. Ang Pilipinas ang pinakadako nga exporter sa nurses. Tag-isa tubtub duha lang ka tuig nagatenir sa Pilipinas ang nurses kag nagapadulong sa iban nga mga lugar para sa mas dako nga income. Gani nagapadulong pa sa Bacolod ang iban nga mga representatives sa mga hospital sa Metro Manila para mang-hire sa mga healthcare workers. Sunod sa kay Joey Briones, ang Chief Human Resource Officer sa Metro Pacific Health. Ang kumpanya nga may 20 ka mga hospitals sa bilog nga Pilipinas kag duha ka mga eskwelahan nga nagalakip sa Riverside College kag Riverside Medical Center. Para mapunan ang kakulang sa mga trabahador sa ospital, nagapadulong sila sa mga probinsya. Because hindi mo naman pwede talagang pigilan anong gusto nila. You go to the US, they pay 5 times more than what others would pay here. And that's that's your own needs, of course, etc. So yeah, that's why we're going grassroots, like what we're doing right now, di ba? That's always what I ask. If you want to go to the to abroad because of this, because greener pastures will prepare you better for that one. May mga hospital sa Metro Pacific Health nga nakigbahin sa career fair sa Riverside College para sa ilang mga estudyante kag alumni. May mga local companies man nga nakigbahin. Sa orientation pa lang, nagpasalig ang mga hospitals nga mang-hire sila on the spot sa mga workers. Sunod sa kay Chanel Concepcion, Nursing Education and Training Head sa Metro Pacific Health, competitive abi katama ang Pinoy nurses. Amukon nga in demand sila sa iban nga pungsod. Our Filipino nurses are the best. I have interacted with so many nurses all over the world and have taught different nationalities, but I would say the easiest to teach and the most well-founded in terms of skills, knowledge, and also attitude are the Filipino nurses. And there is no doubt that the Filipino nurses are the number one sought after nurses all over the world. Aminado sila nga kalabanan nagakainganyo sa karon nga magtrabaho sa iban nga pungsod kag kabahin ina sa training nga ginahatag sa mga estudyante nga mangin globally competitive. Pero para sa ila, importante nga sa ulihi magbalik sa Pilipinas kag serbisyuhan naman ang mga Pinoy sa bisan ano nga pamaagi. But this is my ask always. Come back to the Philippines. Yes. Come back to the Philippines and serve your country. Once you have also established yourself already, because that's how you give back. Because once you're there, you're proud, of course, you serve other people, but there's always that longing in your heart that I need to give back to my country and be able to make a difference in the lives of Filipinos. Ang career fair, ang kabahin sa programa sa Riverside College nga i-connect sa future ang ilang mga estudyante.